Kaso nga reckless imprudence resulting to homicide ang i-file batok sa jeepney driver nga nakabunggo patay sa 7 ka tuig nga lalaki sa barangay Hayubo, Lambunaw, Iloilo, Marso 10, 6. Madumduman nga ginkilala ang driver nga si Efren Latoza, 55 anyos, residente sa barangay Bagong Bong, kag ang biktima nga si alias Sairo, residente sa barangay Hayubo. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Staff Sergeant Rodrigo Cornelia, investigador sa Lambunaw Municipal Police Station, ginpahayag sini nga desidido ang pamilya sang biktima nga mag-file sang kaso. Mga ka-K5 sa ini nga area, diri na dinabungguan no ang 7 ka tuig nga bata nga lalaki kay matapos ini siya nga nagtabok sa halin di siya sa right side kung facing kita sa bukid, diri siya sa right side naghalin kag papuli na siya kuntani sa ilang balay mga ka-K5 kung makit-an dito na to sa babaw ang balay nila mga ka-K5 kag according sa mga nakakita nga may kadasigon ang pagpadalagan sang driver sang jeep mga ka-K5 kag pagkatabok sang bata wala niya natalupangdan ang ining biktima, rason nga iya ining nabungguan, tubtob nga nalasakan ang ulo sang biktima mga ka-K5 nga gintunaan sang iya gilayon nga kamatayon. Ginathag naman ni Cornelia nga gikan sa proper sang Lambunaw si Latoza kag may mga pasahero sa din padulhog ini sa proper sang Hayubo sang natabo ang insidente. Dugang pa ni Cornelia nga mahinay ang pagmaneho ni Latoza bangod nga nagaamat-amat ini sa pagpang-unload sang iya pasahero, panghinali lang nagdalagan patabok ang biktima nga gikan naman sa balay sang ila mata nga may namatyan kag papuli na kuntani sa ilang nga balay. Bali sang nag-agi ang jeep padulhog ma'am kadto sa barangay Hayubo. Proper. Ang ini nga bata matabok kuntani ini siya nga saylo pa puli sa ila balay ma'am. So duwa ni sila ma'am sang iya magulang. Gulpi lang siya nagdalagan tari ma'am. Matabok. Sang inali lang nag-agi ang jeep. Nagamot siya ma'am nga na bungguan siya sang di pasahero nga jeep nga. Samtang gindugang man ni Cornelia mga ka-K5 nga wala ginpulihan kastigo si Latoza apang napatupan ini ka amay sang biktima kag sa karon naka-hospital arrest si Latoza sa Western Visayas Medical Center matapos nakaangkon sang pilas tuga sang pagkasumbag. Live diri sa Banwa sang Lambunaw ini si ka-K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.